Gin-kumpirmar sang Iranian State Television nga bag-o nga gin-anunsyar nga Supreme Leader sang Iran nga si Mojtaba Khamenei ang gin-aligar wounded o nasamaran sa nagapadayon nga gyera sa pungsod. Suno sa report gintawag bilang Janbaz si Mojtaba nga nagatuhoy sa isa ka tawo nga nasamaran sang kontra sa ila ginatawag nga Ramadan War. Samtang wala na naghatag sang dugang pa nga detalyeng state media na tuhoy sa kimtangan siniya. Ang pagpakilala kay Mojtaba ang natabo matapos mapatay ang iyang amay kag anay Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei pati ang asawa sini sa isa ka joint military operations sa US ug Israel sa Tehran sa nakaligad nga February 28 nga amo ang ginhalinan sang gyera. Humalin sa nagumpisang gyera wala pa nagpakita sa publiko si Mojtaba. Naibaluan nga si Mojtaba ang ginapatihan nga maayo sa lingwahe nga English kag nakatapos ang specialized courses sa psychology and ginlaragway man siya bilang mayara sa kaalam sa moderno nga teknolohiya, military sciences, security affairs, pati sa mga prinsipyo nga pampolitika kag mga kinahanglanon nga abilidad agud mapamunuan ang Iran. Madugay na nga kilala si Mojtaba bilang maimpluwensya nga tawo apang hibos lamang ini sa sulod sang political kag security establishment sang Iran. Sa sulod sang pila ka dekada nagpabilin ni sa likod sa mga importante nga desisyon sang iya amay samtang ginapabaskog ang iya koneksyon sa mga nagapangunang nga institusyon sang Islamic Republic. Sa karon wala pa sa mga na-report kung ano ang masunod nga tikang sang bag-o nga Supreme Leader sang Iran.